komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending isyu sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa ating city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tungtong las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Yes, good morning, Syudad sang Bacolod. Good morning, Negros Occidental. Welcome sa isa naman ka episode sang aton nga programa Istorya Espesyal. Upod sa gihapon sa inyo kubos ka alagad Konsehal Israel Ising sa Langga. Today is November... Wait lang. 7. Subong is November 7, 2021. Duwa ka bulan ang nabilin sa tuig sang 2021. Kadasig sa mga inadlaw, kadasig sa mga binulan. But subong, pilan lang ka days before Christmas. It's 48 days before Christmas and 55 days before New Year's Day. Grabe. Kita naman magasug-alaw sang tuig 2022 kag masadya. Mainit kag madamo ang nagahulat sa tuig 2022 tungod sa nahilapit nga national and local elections, no? Masadya sa bilog ng Pilipinas, masadya sa syudad sang Bacolod, apang siyempre kitaya padayon kita diri sa pagserbisyo sa syudad sang Bacolod, particularly sa programa Subong Aga Istorya Espesyal. Si Action Mark sa Langga Subong alang-alang to siya because nagbata ang iyang nga misis, no? Isa like a third nga baby boy. Kaya duwa iya bata si Walter kag si Wayne, no? Si Walter Gabriel kag si Wayne Gabriel. Subong ginabata naman si Winter. Isa naman siya healthy baby boy, no? Winter Gabriel Salanga. Congratulations sa inyo. Amo nang ako isa anay subong kay siyempre way man niya nagbata sa ako niya, no? Way man niya way kita da, no? So next week, laban-laban maupod na natin si Mark Salanga, no? Okay, but for now, ang aton pag-istoryahan subong, very important gid tungod i-discuss naton ang ongoing nga vaccination program sa syudad sang Bacolod sa mga minors from 12 to 17. Grabe, no? Ang Bacolod gin-recognize bilang top sa bilog ng Philippines, no? Kung vaccination drive ang pag-istoryahan, grabe ang syudad sa Bacolod headed by Mayor Bing Leonardia and Vice Mayor El Cid Familiaran kag sang EOC. Congratulations City of Bacolod, no? Pero i-discuss siya further dugay
ni Dr. Chris Sorongon ang aton ay ang mangin dinapit nga bisita aton kaupod sa Grupo Progreso apang padayon niya handle sa aton vaccination drive diri sa syudad sa Bacolod since nag-start ang pandemic together with our former city ad Emang, no? And of course, i-discuss man naton dugay-dugay together with Dr. Chris Sorongon ang alert status sang syudad sang Bacolod. Damo naga-confused, damo naga-pamangkot ano gid ba lang dapat, no? Pero sabi niyo kung ako lang gidya, I think masugod na gid kita diya pangabuhi with the virus mo. I mean, you know, hindi pwede nga magsige lang kita diri down ang atong ekonomiya. Dapat by at this point tungod massive naman ang vaccination, we should learn to live sa sininga virus. Why ta may mahimo? Kung magsige ta gihapon siniya ka pinagusto gabay tagahalong at the same time limit ang atong ekonomiya, masarurot ini padalom, no? Damo na imaginable sa kalawigon nga daan, syempre wala na sang trabaho, wala sang gasira temprano. So ang mga business pala limited makatama ang income, no? And at the same time hindi cooperate ang iban nga mga establishments because of the protocols, no? So kung ako lang gidya, as we campaign for vaccination, as we campaign for health protocol, we also must live with the virus para mabuhi ang aton iyang ekonomiya, no? Aton pag-istoryahan dugay-dugay ang alert level status ng syudad sang Bacolod, of course upod sa gihapon sa kay Dr. Chris Sorongon. And another topic naton dugay-dugay, isa sa pag-istoryahan pagid naton is ang pagkakas ang mga barrier mga plastic barrier sa jeepney, no? Aton tinguhaan ni malabot dugay-dugay si Committee Chairman on Transportation si Konsehal Dindo Ramos. At least mas maka-explain siya further, mas ma-explicar sa aton sa insakto kung ano bala ang rason sa likod sini pag-issue sang executive order ni Mayor Bing Leonardia. Good morning sa station manager Nona Di Maala kay Sir Rex Cantong, no? And of course sa mga upod ko diri subong, no, sa station kana JM Liver. And dugay-dugay try to be tawag si Dr. Chris Sorongon be kung malabot na siya because isa sa pag-istoryahan naton is ang status subong sa syudad sa Bacolod, no? And dugay-dugay maghahatag makita update sa mga protocols, no? Nga kakadamo sa gihapon sa nagapinamangkot but naghapos na subong nga naghapos In fairness man sa mga OFW, pag abot nila kung green country sila, why na quarantine sa Manila? One-stop shop na lang sila, no? Libot lang sila sa airport and then pag verified ng ilang mga documents, diretso na sila puli sa Bacolod, mag-home quarantine na gid lang sila, no? And sa mga yellow countries naman 5 days na lang subong quarantine sa Manila. Pag negative sa swab, puli. That is because of the vaccination program sa bilog nga kalibutan, no? World Health Organization. Okay, samtang naghulat kita sa kay Dr. Chris Sorongon, diri kita anay sa gusto ko lang nibla emphasize ang balay pasilungan niya extension, no? A public and private partnership nga ginconduct na sa ligad na gid, no, sang syudad sa Bacolod kag sang Soroptimist International Bacolod, no? Abi nyo ini bilang mga balay pasilungan kada madamon isang waagi naka-HND sang sistema. But ini siya gali nagiging puluyan ini siya gali sang mga abused nga mga women, no? Diri sa syudad sa Bacolod, diri ni siya gina tatap, no? Diri ni siya gina orient, diri ni siya gina pasilungan kumbaga ang mga kabataan, mga abused child, no? Diri sa syudad sa Bacolod, may man nag-handle na dira sa ila. In fact, isa sa mga naga-supervise ni is si former Mayor Joy Valdez, no? Nakita ko lang ligad, bali ang material naka-line up na to siya, gin-purchase na city engineers, aga-prepare na for construction in a 2-story building para sa 20 maka-accommodate sa 20 kids at a time, no? Most of them were victims of rape, domestic violence, that usually happens inside the family. Hambal sa aton ni iyang former City Mayor Joy Valdez ang naghinananon sila ni Mayor Bing Leonardia. Kabalo ka mo, diri sa syudad sa Bacolod, ongoing sa gihapon hindi sa bilog ng Pilipinas gani, ongoing gihapon may mga kakatabo ini siya sa gihapon ang mga abuses, no? And at least maski pa paano kita diri sa syudad sa Bacolod, mera kita isang venue nga nag-accommodate sa ila, no? So congratulations sa balay pasilungan niya extension nga organized sa syudad sa Bacolod kig sa Soroptimist International Bacolod. Okay? So try natin laboton si Dr. Chris Sorongon, no? Try natin laboton siya subong, but in the meantime diri kita anay
sa isa pagid naton katupik ko, no? Ang aton nga mga nagasigigapon kay pamangkot bala kung ano ang protocol magpuli dire. Sige lang agwantahon ta ni anay until eventually makarecover na kita, no? Amat-amaton lang siya naton. So ang protocol ta same gihapon, espas lang gid sa gihapon. Hindi na ako mangita sang kung fully vaccinated na kamo, hindi na ako mangita sang attachment kay ban kundi inyo na gilang vax card, okay? ID and vax card. Tapos hindi ka mo mapangita sa mga health declaration. Kaya mga health declaration ara na siya mismo sa sulod sang espas. Pag open nyo sa espas, fill upin nyo lang ang mga information nyo na pangayo dira. Picturein yung inyong vaccination card, kag picturein yung inyong valid ID, attach, tapos amo na siya kasimple, no? Sa mga taga hindi Bacolod, pag nakita ang inyong ID hindi residente sa Bacolod, hindi na siya ma-approve ang inyong espas. So amo lang ginagyapon, the usual lang gid, hindi gid magabalaka. Kaya medyo mahapos, kaya madasig lang gid, hindi na siya katama, no? And sa mga apor naton, same lang gid sa gihapon sa mga apor naton. Certificate of employment, vaccination card, yung fully vaccinated ka, kagang imo nga sa appointment mo and certificate of employment, yung imo nga ID, valid ID, kagang imo nga vaccination card. Kung waay ka sang vaccination card, mapaswab ka gid, amo na siyang alternative mo. And ang mas bulo barato is ini ang saliva test. Okay? So amo lang kita siya na in the meantime para at least may idea lang gid mo kung ano ang aton yung mga the usual naton yung mga process, no? Dira sa may bread ko, why naman pag-abot ninyo diri from Iloilo basta fully vaccinated ka na present lang ang imong espas nga naka-attach, ang approved na siya, and naka-attach ang imong ID and ang imong vaccination card. Tapos amo lang gid na siya kasimple, no? Sang aton iyang protocol diri sa syudad sang Bacolod, no? And as mentioned earlier, kabay pa nga maghalog na siya nga maghalog because Christmas nag-aabot na, no? Damo na siya mga pinuli diri from Iloilo, from Cebu, from Manila, no? Damo na mapinuli diri kagabay pa nga by December mas ma-relax na gid lang ang aton niya nga sistema, no? Kay as I have mentioned earlier, why naman ta may mahimo diri? Why naman ta may mahimo? Ako personally, kung ako lang gid mangkoton mo we have to live with the virus na gid lang mga buhi niglang tayo sa nga virus halong lang kita every day sa aton buhi bantayan tagid lang kagpatihan tagid lang may virus da siya para maghalong kita kay kung hindi masarurot lang kita padalom yan, no? Si Mayor Bing wala makita gani basta may additional sila lang nga mga advice, no? Kay may meeting makami this week ni Mayor Bing. Nakita ko sa ibang lugar like in Manila ang ilang mga curfew late na gid man kadami tag 12 na gid man ilang curfew didto, no? And ang kabataan open naman ang mga mall sa mga kabataan. So diri sa aton na matamaton taman na siya, no? Matamaton taman na siya. Ang importante lang gid ang participation sa aton nga mga pumuluyo, no? All right. So sige, labuton na si Dr. Chris, wala pa siya kasabat. Si Councilor Dindo Ramos, betis tinganta. Kay pila sa mga ginapamangkot diri subong sa aton yung mga tagpalamati is ang pagkakasang barrier sa mga plastic na bala sa jeep bala kadamo may PM sa ako actually ang iban sa ila nagapamangkot kag naga-advise nga di pagkakason. Ang iba naman niya naga-advise nga kakason. Ang kakason na kay useless sa gihapon butang mo ta plastic kay go pa sa plastic. Tapos why gyapon? Mano ka mo dira? Naka-mask ka man gyapon tig naka-face shield, no? In fact, bisa naka-mask ka lang gani. So why gyapon sang purpose ng plastic, no? Mayroon na nag-suggest ya nga why pa niya naka-recover ang aton niya yung ekonomiya dapat ara gid gyapon ang mga plastic sa mga jeep. Do mo nabing ilabing nga ginapatihan be. So mangayo kita sang advice, no, or hibaloon naton or diskubrihon naton kung nga bala gin desisyonan nga ipagkakas na gid lang ining mga plastic sa mga jeep naton, no? So dugay-dugay try naton siya laboton ang Committee Chairman ng Transportation Dindo Ramos, no? Gin base mas makahatag siya sa aton sang mas klaro nga explanation, no, about sini. But samtang tatawagan naton ang duwa, no, si Konsehal Dindo Ramos, si Dr. Chris Sorongon, aring update to, big turnout for Bacolod's pediatric vaccination drive noted. It looks like Bacolod City is headed for another record-breaking output as the local government resumes today, November 3, its pediatric vaccination campaign conducted simultaneously in 3 vaccination centers, no?
Grabe. Hambas ang EOC at total of 920 minors. Grabe, 120 minors from 12 to 17 were administered Pfizer jabs at Riverside Medical Center, SMX Center, and Ayala Malls. Very good. About 300 teenagers with comorbidities were injected at Riverside. And on top of 300 more vaccines at SMX of SM City Mall, 320 at Ayala Malls from general pediatric population. Grabe. Very positive. Grabe, mga kabataan sa Bacolod, no? Ay, no fear, no? Taas ang awareness and ongoing sa gihapon ang ato niya vaccination drive diri sa syudad sa Bacolod, no? Pila na niya kasi, pila na niya ka-time iya ang gina-recognize ang syudad sa Bacolod kung pagpakigbato sa COVID ang pag-aistoryahan, no? Congratulations, gid kay Mayor Bing Leonardia, kay Vice Mayor Elcid Familiaran, kag of course aton nga mga EOC nga mga doctors, nurses, volunteers, frontliners sa non-stop nga vaccination campaign diri sa syudad sang Bacolod. Grabe, no? Grabe, believe gid. And ang mga kabataan sa syudad sang Bacolod, perte man, wala man untat, no? Non-stop man ang participation, gagang cooperation. Damo ginadagsa siya actually sang pumuluyo, no? Ang mga pamatanon from 12 to 17 ang aton ay ang vaccination drive diri sa syudad sang Bacolod. Okay? So, isa pa gidjali ka information nga need naton ipalabot sa aton mga tagpalamati. Si Mayor Bing Leonardia nag-request nga i-downgrade ang alert level status, pointing out, diri sa Bacolod City, no? Pointing out that the COVID-19 attack rate in Bacolod is declining the last 2 weeks of October. Ayan. Mayor Bing Leonardia requested Health Secretary Francisco Duque III to downgrade the city's status alert level 3 from November 1 to 14. Ayan, nag-appeal si Mayor Bing Leonardia sa October 29 sa kay Duque bilang chairman sang NIATF, no? Kag immediately after Bacolod City was placed under alert level 4. So nag-aayo ang ato niya ang local government, at least for the information of everybody, nga i-downgrade ang aton iyang alert level diri sa syudad sang Bacolod. Okay? The mayor added that 39% change in growth rate was noted, with the average of daily attack rate also down from 21.62% in the previous 3 to 4 weeks of October to just 13.24. So nanubo gid man kita almost half gid, no? Siguro may mga almost half gid ang nubo naton. So kabay pa nga pamatian ini siya sang aton iyang City Health as a Department of Health, no? Okay? So mangtambaw kita anay sa atong mga tagpalamati. Good morning Ana Sinoro. Good morning Ray Barrioga. Good morning gid. Sa kay Martin Aliling, naga-monitor sila subong. Good morning gid, no? And sa kay Sharim Yang, good morning da sa imo, ako niya good friend, no? And sa kay kumari ko dira Cheryl Rose Tubaton Arcangel, sa kay Criselda Balindes Iman, sa kay Tita Marita Texon Sembrano, good morning gid, no? Councilor Ising, mas okay na lang nga way plastic barrier kay kahig ko nakatama sa ilang plastic gisi-gisi na gid. Basta importante amo lang gid sa gihapon ng capacity sang jeep pagmayara sa gihapon sa social distancing. Amo na sang ilang suggestion yan. And hi DJ, good morning. Jonald Andrade, good morning. Marian Lepalam, good morning. Man sa kay Ma'am Nanette Arsenia, Ma'am Licia Celibio, Ma'am Celsa Banaag, Ma'am Chang Semine kag family Lepalam, Martinez Nuya kag staff. Ayan, sang Safik. Ayan, good morning. Sang Saturday, sang Friday, 5 de Nobyembre, nagkadto diri sa syudad sang Bacolod si Vice President Leni Robredo. Nagkadto diri si Vice President Leni Robredo. Upo dia ang iyang running mate nga si Kiko Pangilinan, no? Si Senator Kiko Pangilinan. Nag-courtesy call sila sa province sa kay Gov Bong Lacson, kag nag-courtesy call man sila sa government centers. So, hinunanon sila sa kay Governor Bong kag sa kay Mayor Bing Leonardia. No, upod naton dito si Mayor Bing Leonardia kag si Vice Mayor Elcid Familiaran kag mga kaupod naton sa
mga kaupod naton sa Grupo Progreso, no? Nang ginwelcome naton si VP Lenny upod sa iyang mga supporters man sa Bilog nga Negros kag bilog nga syudad sang Bacolod, no? And ang nagkandak sa malaba nga parade, no? Anong tawag sila man? Pink Army? Kaya nag-pink naman ang color subong ni Vice President Lenny, no? So nagparada, no, diri sa Negros Occidental kag nag-courtesy call siya, naglibot siya, no. And madamo sa subong nga nagapapili, na madamo sila mayara ng si Bongbong Marcos, no, si Isko Moreno, si Ping Lacson. Hindi ko sure gani kung si Bato ma-push pa to sa iyang plano kaya hindi mo siya mabatian niya nagkakampanya gid, but nag-file man si Bongbong, si Manny Pacquiao, no, si Manny Pacquiao kag amo ni si Vice President Lenny Robredo, no. And ang ano lang gidaling ang balantayan is ang Vice President ni Bongbong Marcos, no, ang iyang Vice President kay hasta subong way pa yang mabalaan kung sinong iyang Vice President. Pero ako yati personally feeling ko si Sara Duterte basi mag-decide din na siya sa uli nga mangin running mate ni Bongbong Marcos, mangin Vice President ya. Kahit subong blanco gyapon ang iyang Vice President niya post. So amo na siyang masadya kag balantayan. Gid we still have until November 15, no? We still have until November 15 para hibaloon kung ano bala kag sino bala ang mangin running mate ni BBM. At amo na siya subong ang mga balantayan niya, no? Kay kung tulokon mo subong sa mga survey, although ang survey hindi man na siya basihan gid ya sa aktual nga matabo, but at least mayara ka lang bala sang mag-gauge mo lang bala kung popularity ang pag-iistoryahan, no? We have Lenny Robredo and Bongbong Marcos gid subong tuduwagin na silang nagatap, tapos Sara dira si Isko Moreno kag si Manny Pacquiao, and then ara man dira si Ping Lacson, no? Si Ping Lacson sa Vice President amo na kanday Kiko, kanday si Kiko, sino ba ba ako niya Vice? Tito Soto, I think Tito Soto subong kag si Willie Ong naging partner siya ni Isko Moreno, no? At depende pa mabalaan pa na siya, but sige, in the meantime diri kita okay, why nagasabat si Dr. Chris, why pa siya duwas la, why pa kasabat? O sige, hambal ni Dorel kuno kakampinks gali, hindi siya gali kung ang yellow army may ara sang may ara gali ila kuno ya is kakampinks. So, okay, kakampi bali, pero since pink sila ya, kakampinks kuno ya ang tawag si Ilaya. Okay, so madamo sila nagparade diri sa Negros. Kag ever since sabi diri sa Negros Occidental, taas kay maladi ang Liberal Party halin sa una diri sa Negros, although why siya kadaog ligad because mas bilog nga Pilipinas, strong man to mo, like si Duterte ang yaya mga strength ara man niya sa Mindanao, and then part is dito sa Manila, no. Diri abi sa Negros Occidental mataas-taas kay mandi ang Liberal Party because ang family ni Marojas ay sara sa Bago, no, ara sa may Bago, sa may Central, sa may Maaw daw dira ginadako sa Bago City ang mga Aranetas. Ang Araneta is wife na siya ni ang mga Araneta, Tanjuan Araneta, bata yan si Judy Araneta. Amo na siyang unang wife sang amay ni Marojas. So do very strong gid man adriya ang Liberal Party sa Negros Occidental. The record will show, no. But kung bilog na nga Pilipinas, hindi ka na kapakot, no. Kaya mo na ligad wala dako-dako di bansi sa Negros Occidental kag sa Cebu kag sa Iloilo. But pag guwa na sa resulta, iya bilog nga Pilipinas, iya siyempre hindi man na maka-define lang iya ang province lang naton alone niya, no. But subong ti masadya ini siya katama, no. Ako ya personally kung sino iya ang igabutang dira sa Pilipinas, ako ya as public official ma-respeto kag ma-obey kita ya. Importante ang aton iya nga syudad, aton man niya matutukan diri ya. That is why kita diri dapat ang aton gid permi nga itsindihon ti kasi kasuhon, hindi lang ya ang dapat focus kita kag-identify kita sa aton nga leaders sa national, and of course dapat sa local man. Ang importante man na siya katama. Because kung ang national amo na silang ma-manage sa bilog nga Pilipinas, kag ang local amo naman asaya ang sa syudad, ang sa probinsya, kag sa mga municipalities ya, no. Amo na siya at least from national down to local exercise gid naton dapat ang aton right iya
sa pag-vote yan. Good morning kay Action Boy Duran. Naglabay siya, wag ulang gid, no? Kay after ko diri, si Action Boy Duran na, no? Ang maano diri sa aton. Okay. Now, sa mga nagapamangkot, kung saan saan ang vaccination schedule sa mga kabataan. Gina-post natin na siya sa PIO. No, gina-post natin na siya sa PIO. Ma-update kita every once in a while, i-share natin para ma-prepare ninyo mga kabataan, no, sa vaccination drive sang syudad sang Bacolod, no? Okay? So kung may mga mga questions and mga queries, ring nyo lang kami. Ari si Dr. Chris. Okay? So kaunta ang insaktong information, ha? Straight mismo sa aton ni iyang bisita subong aga, no? Isa ni siya sa pinakamapisan nga kabahin sang EOC kag upot kami sini since pandemic upot na kami niyang daan niya. Amo na bala kung mamangkot ka mo ano nangin performance nila, nag-ano ini sila, ti kabalo ko ang kabalo gid mo sila nga since pandemic pa lang ang aton lokal nga government headed by Mayor Bing, by Vice Mayor Elcid Familiaran, amo niya ang mga set of leaders nga nagpatay-patay gid jaya unong kagampanya sa sining nga pandemya hasta subong nga nagkanay na. And part sang EOC naton, isa sa pinaka-aktibo kag pinakamapisan naton dira nga partner, amo si Dr. Chris Sorongon, kag subong nanging kabahin naman siya sa aton nga grupo sa pagserbisyo, na grupo Progreso Live. Upod naton diri subong sa page sang Action Radio, kag of course aton mga karadyohan sa Bilog Negros Occidental, si Dr. Chris Sorongon. Doc, good morning. Yes, Councilor Ising, mayong aga sa pagpalamati sa ating programa, mayong aga Bacolod. Good morning. Doc, grabe sa inyo kasako, kadamo sa inyong mga activities, kadamo sa mga nag-participate ng mga young people, pero gusto ko niya mabatian straight from you, kay ikaw gito yung nagapangamot sa vaccination drive sa syudad sa Bacolod, nga nabasa ko nga grabe ang Bacolod kinusubong. Actually, may tatlo ako ka-topic na gusto i-discuss sa imo, Doc. Number one is ining campaign naton sa vaccination sa mga pamatanon naton na 12 to 17. Kumusta bala ang inyong nga kampanya? Kumusta bala ang feedback? Kumusta ang participation sang mga pamatanon, no? Ang sang syudad sa Bacolod. Ang ikaduwa dugay i-raise naton, but in the meantime mo nahon sa anay. Kumusta, Doc? Kumusta ang aton niya kampanya diri? Batay ko kuno sa Pilipinas kuno isa kuno ang Bacolod sa pinaka notable gid when it comes sa vaccination drive sa mga young people naton. Yes, Councilor Ising, no? Ginakalipay na pabalo ng ato pumuluyo nga duwa ni balaan ka grupo ang ginabakunahan ka sa 12 to 17. Ang nauna, amo na may pediatric comorbidity na giniwat naton sa Riverside Medical Center. Then, ang isa naman, the rest of the pediatric population, amo na giniwat naton sa SMX ka sa Ayala Malls. Ginakalipay ta ngay anunsyo kay pabalo sa aton nga tagpalamati nga ang Bacolod City amo ang nagapanguna number 1 nationwide sa pediatric turnout sa aton nga nabakunahan both sa comorbidities kag sa aton nga the rest of the pediatric population. Ara na ta sa sumatotal nga lapit-lapit ta 7,000 ang nabakunahan ta nga mga pamatanon sa 5 pa lang kaadlaw nga rollout naton diri sa syudad sa Bacolod. Kag ang kataong pa sa ni Councilor Ising, sa palabuton nga Lunes hasta sa Sabado, may mga eskwelahan kita sa syudad sa Bacolod nga naka-schedule na. Umpisahan ini sa Lunes ang Taytong, sa Miyerkules sa Colegio San Agustin Bacolod, sa Huwebes sa University of St. Lasal, sa Biyernes sa La Consolacion College kag sa St. John Institute, kag sa Sabado sa Trinity Christian School. Kag ang matahong pagit ang aton mga kabarangayan nga vaccination centers ma-abri naman sa pagbakuna sa 12 to 17 sugod sa Lunes nga ini kag kagabi sa aton pamulong-pulong sa Federasyon sa Sangguniang Kabataan naghatag man sila sang commitment nga malid man sila sang pagbakuna sa 12 to 17 paagi sa pagpalista master listing kag maanyo sila sa aton mobile vaccine na malipot sa ila kabarangayan sang matipo nila ng mga pamatanon nga 27 anyos, Councilor Ising. Grabe, no? Councilor Aying,
Aisha Villaflor of SK Federasyon Bacolod, and tanan mo dira nga mga SK chairman sa syudad sa Bacolod. Congratulations. Gid grabe no. Ligad kadako gid sinangin papel sa mga kapitan naton Doc Chris sa pagbulig sa Mayor Bing sa vaccination campaign sa aton yung mga residente. Subong ang aton yung SK full support man kag ang mga eskwelahan ha. Grabe believe kita no. That is why Doc Chris, bisan ano pa naton ka question, bisan ano pa naton ka criticize no sang kampanya against COVID, hindi niya matago, hindi niya ma-deny nga ang syudad sa Bacolod isa ini siya sa may pinakatahom nga programa when it comes sa vaccination campaign kag vaccination drive sa bilog nga Pilipinas. Kag ginami ang gito Doc Chris sa ginahambal mo a while ago nga kay ginabi ko ya ng mga Western Visayas lang be or the mga do mga din recognized na siya bala, but inang magtap kagit sa bilog nga Pilipinas tahom gid. Congratulations sa inyo dira sa EOC Dr. Chris no. And take nami bisan hindi ko na pagpamangkot, it seems like ang aton mga kabataan diri sa Bacolod do taas ang awareness, Doc Chris. Ati ang namin gid sinig itingit tukod subong no paagigit sa liderato kag inspirasyon ni Mayor Bing sa iya nga programa nga Bing Bakuna imo nga gugma nagaresponde kid ang aton mga ginikanan. Kiti ang namin pagid ang mga kabataan dala pagid nila ila ginikanan ng iban wala pa nabakunahan. So subong daw nagsuli na sa una kita ang mga nanay tatay among ganda sa mga kabataan sa bakuna, subong naman ang mga kabataan among kaagad sa ilang mga ginikanan nga magupot sila para mabakunahan sila. Ang namin pa sila ang aton nga bakuna ginahatag sa ila among Pfizer kaya amo na ang bakuna nga natagan sa emergency use authorization para sa edad 12 to 17 anyos. Councilor Ising. Doc Chris, I don't know kung may idea kasi pero ining vaccination drive sa mga kabataan nato niya 12 to 17, involved man siya ang bilog ito siya nga Pilipinas or depende kung sinong nag-una sini-implement yung programa. I don't know kung may idea ka. Bali ini siya balan by phases ini. Ang first phase ini nagsugod sang October 15, ginusumpisan ini siya sa Metro Manila, sa mga hospital sa Metro Manila. Pagkatapos nag-expand nila sa second phase sa mga probinsya kag syudad lapit sa NCR. Then sa third phase, amo na ni Subong, nagasugod na sa Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga syudad at probinsya. So sige-sige ni sa bugos na Pilipinas ang atong na-roll out sa pediatric vaccination. Councilor Ising. Okay, Doc Chris, ongoing gihapon ang aton vaccination drive sa mga vaccination areas naton. Bisan ongoing siya ang 12 to 17, kung may mga gusto ya magpa-vaccine sa gihapon ay ang adult ara gihapon ongoing. Or gin-stop tanan. Okay. Ongoing gid tanan nato nga bakuna nga 80 na above. Sige ato nga bakuna. As a matter of fact, next week masugod kita sa launching sang Gamaleya nato nga bakuna. Amo na ang una nga pag-abot diri sang Gamaleya, amo nang Sputnik na made in Russia nga bakuna. So nagmando na si Mayor Bing kag ang ato nga OIC City Health Officer nga ato nila i-roll out next week para at least no magamit na naman ang 5,000 doses na gipadala sa national government para sa syudad sa Bacolod na nungod sa nga bakuna nga Gamaleya. Okay. And amo na sa Sputnik? Amo na siyang Sputnik, yes, consisting. Also first time ni siya gali magsulod diri sa Pilipinas, no? Doc, no? I mean sa Bacolod City. Yes, first time na siya din nagsulod sa Bacolod. After sa pinakabulan, traulat, finally, napadalaan kita sa Gamaleya. So, ina siya 2 doses per vial. Tapos sa 2 doses mo na siya, ang paghatag nato may Sputnik 1 kag Sputnik 2. Okay. Doc, malumpat yun na isa ko katapik ang alert level status ng syudad sa Bacolod. Ang last kong nabatian is nag-appeal si Mayor Bing i-downgrade na siya. Tapos of course way patakabalo kung base way pagid makaresponde sa iyang appeal si Secretary Duque. Pero kumusta, Doc? Anong status naton diri sa syudad sa Bacolod? O bali ang status naton sa syudad sa Bacolod, ara pagyapon sa alert level 4. Okay. Pero gina-implementar naton ng executive order na gin-issue ni Mayor Bing na kung sa diin ang aton nga syudad na butang gyapon kita sa general community quarantine with heightened restrictions. Pero sa subong sini sa datos ng Department of Health, ang Bacolod City ara na sa alert level 2 kay tungod nakita sa Department of Health ang pagnubo almost 61% sa aton nga mga kaso
Pumuluyo, kag naghalog-halog naman ang ato na capacity utilization rate ang ato mga ospital diri sa siyudad sa Bacolod. Ug lalim ang pag-downgrade kag upgrade sa ato nga alert level system every 15th and 30th of the month. Yeah. So nag-expect kita nga pag-abuton nga November 15 maanunsyo ang National Interagency Task Force sa downgrade sa siyudad sa Bacolod and hopefully mabutang ng Bacolod sa alert level 2. Okay. Klaro to siya katama, no? So, meaning, kung if ever gid man, tungod amon ng evaluation sa aton, but since nag-change siya every 15 days, most likely, mabalaan naton ang next naman naton nga alert level status sa November 15 pa ya. Kaya tungod every 15 days, ini siya nga gina-implement, that is very clear. Now, lastly, Doc, sisini nga pandemya, of course, na nakita agad yung ano ka-importante sa serbisyo ang medical practitioner, no? But before kita magkatudira, Dok, kumusta ang mga frontliners naton? Of course, sobra na siya isa ka tuig nga pagpakigbato. Anong estado subong sa atong mga nurses and doctors? Ara pa bala sa gihapon? May shortage bala kita sa gihapon? Kaya tungod limited ang aton mga ospital. Anong estado subong sa aton ay ang mga health workers diri sa syudad sa Bacolod? Kung may idea ka lang, Dok. At sa ato na pag-obserban sa mga account tracing, no? Sang nagsulod ang third surge nato diri sa siyudad sa Bacolod, makita ka nga may kakulangan di kita sang nurses. That's the reason why ang iba nga mga nurses station, ang iba nga mga units sa mga hospital hindi sila nakaabre, ay tungod wala sila sang nurses na maasikaso sa mga COVID patient. Pero ginatayaw naton ang mga nurses naton, ang mga bago nga bagalihan diri sa siyudad sa Bacolod because against all odds, in spite sa risk, in spite sa kahadlok sa pagatubang sa COVID, nagrisgo sila tungod sa pagpalangga nila kag sa kugman nga sa ilang tagsaman kapada Bacolod City, ilang atas ni Manwa, kag nagrisgo sila para maasikaso gid ang ato mga fellow nga mga Bacolod boys. Kag ang napatian naton sa paglibot-libot naton Council Ising, nagaanyo man sila nga gabay pa mataas-taasan na ilang sweldo, kag mahatag gid ang ilang asarte nga sugid para sa ila. So hopefully ini among ato nga ipagaduso sa ato nga grupo para sa ato nga mga bago nga pagkanihan sa syudad sa Bacolod, ang ato mga frontliners, ang ato mga healthcare workers, ato mga nurses, doktor, midwife, mga PHW, ang mga pharmacists, medtech, tanan-tanan na nag-atubang adlaw-adlaw sa mga pasyente natin sa may COVID. Na binabid, no, ang ato ng mga CPRMO, ang ato mga facility nurses, mga volunteers na nagaluto sa mga pagkaon sa ato ng mga pasyente nga. Diba, ang para sa grupo mo, Councilor Ising, ang adlaw-adlaw na nag-atubang sa ato ng mga returned OFW, ang grupo ni Councilor Ayesha, sa ato nga Ford, kagabi na git ang grupo ni Councilor Cindy, ang ato nga mga returning residents, na sila mga ato mga pagkanihan, nga adlaw-adlaw nagarisko, in spite nga gamay ang sweldo, pero gugma gid ang nagapanginabaw kag nagapanguna sa ila tungod ang serbisyo ara gid sa ila. Yes, and congratulations man sa inyo, Doc, and salamat gid no for more than isa na katuig. Grabe ang aton iyang pag-unong pag-risgo mo sa itong mga kabuhi para maserbisyuhan ang aton pumuluyo at the same time makombat ini siya nga pandemic, no. Doc, ang imong message sa aton naman iyang dilita na sa mga pamatan-on nato na. Kaya siyempre naka 7,000 na kita. Kag may mga ginikanan pasubong nga naga-monitor sa gihapon. Anong appeal naton message mo sa aton yung mga tagpalamati, especially sa mga young people tungod ongoing na ang aton yung vaccination drive? Yes, no, sa ato ng mga kabataan, mga pamatanon, mga ginikanan, sige-sige ato nga pagbakuna sa mga edad 12 tungtong 17 anyos. Sa dason nga simana, ma-apply ang 3 ka mega vaccination centers naton para sa kabataan ng SMS, Ayala, kag Robinson's Mall. Mapaton na ang Robinson's ang 12 to 17 age group para mapakunahan. Gani, magkanto na kita, magpila na kita, magpalista, agud to makapabakuna kita kay para malapit na naton maagom ang herd immunity sa syudad sa Bacolod. Kag siguro nagahiglawanay naman ining akton mga estudyante na magkilit-anay kag mag-face to face. Kag ang pinaka-importante, hindi Councilor Ising, nahitlaw lagi ko makita mga yuhom sa mga Bacolod Boss. Kamo nang ginaselebrat na kada tuwing na Mascara Festival. Ang yuhom na nag-convey sa mensahe sa gugma, sa resiliency, kag sa pag-ulikid sa kada isa at isa. Madamo nga salamat, kag mabuhay ka, Dr. Chris Sorongon. Mabuhay ka, Councilor Ising. God bless and stay safe always.
Good morning. God bless. Nabatian si Dr. Chris Sorongon, no? Isa sa pinaka aktibo, isa sa pinaka mapisan, kaya hindi tayo niya ma-question man niya ang nanging performance, no, sa EOC sang nag-peak ang pandemic, no? Grabe. Amo to very clear, gid. Congratulations sa City of Bacolod, no? Congratulations, gid, sa non-stop ninyo iyang pagigbato sa sining nga pandemic, no? Ini nga pandemic mangin part ni siya sang history. Mangin part siya sang history. But you know, ini nga mga pumuluyo, ini nga mga tao, bala, ini blang nagkakatabo diri man sa syudad sa Bacolod, sa bilog ng Pilipinas, sa bilog ng kalibutan, at least na blang mambal tablay nga once upon a time may nangin contribution kita diri, no? And kabay pa tsak tambal ni Dr. Chris, no? Kabay pa nga eventually ma-survive tagi man ni siya kay kakapoy na gitya tama, no? Wais ang mga grabe, dugay bala before ko mag-end sa programa ko. I-emphasize ko lang ni bala ang mga negative nga mga nangin impact pala sang pandemic. Well, labot sa mga death cases, well, labot sa mga masakit, sa mga shortage ng hospital. Hindi blang emotional blang ang nangin epekto sa aton sa aton yung mga interrelationship, sa aton yung mga tao sa palibot, no? Grabe ang epekto sang pandemic, no? But at least kanami lang gid yung mataas-taas ang awareness sang pumuluyo ang sa mga pamatanon diri sa syudad sa Bacolod. So kanami, no, naga-partner ang mga eskwelahan, naga-partner ang city government, naga-partner ang sangguniang kabataan sa vaccination drive para sa mga 12 to 17 years old, no? Until such time nga masikop na naton tanan, no? Masikop na naton ang bilog nga Bacolod kag Pilipinas. Kabalo kamo sa mga tagpalamati naton ang taas nga death rate mga unvaccinated. Tandaan nyo din sa permi, no? Ang mga tagas nga mga death rate cases, mga unvaccinated yan na sila. So we encourage nga magpa-vaccine kita, no, kay tungod protection na siya naton. Para sa basang pagwaas ang TB sa una bala, tuberculosis, no. Pagwaas ang TB sa una, hindi man ta kay itindi kung ano to siya, damo to nagkalapatay, may mga social distancing man, naga-mask man because makadalaton siya until eventually na-discoveryhan niya TB to siya gali. So may nakita nga cure, no. Pag cure, ang TB part na sa aton yang kabuhi subong. May mga tao sa palibot nga may TB. Kaya makadalaton sa gyapon, malat na niya ka maka-TB ka man sa gyapon. So kung may TB ka, dapat aware ka, isolate ka, paayo ka. Amo mo na siya kasimple, inom ka bulong. Amo mo na subong ang katabo sa aton diri. Ginadiscover ta every single day sa aton niya iyang science, sa aton niya iyang mga doctors, mga medical experts ang cure sini. So nag-isolate ana in the meantime, but since may vaccine na, may cure na, hindi dapat naton siya balibaran. Because just like sang TB, kag sang iba niya mga masakit nga nagaginuwa diri sa kalibutan, dapat yabalo kita nga proteksyonan taman ang aton niya kaugalingon. So, massive nga campaign para iya sa mga young people naton niya, no? Thank you Dr. Chris Sorongon, and of course, suliton gid naton sa liwat si Mayor Bing si Mayor Bing bilang head gid sang tanan nga pagbato against COVID ara dira sa gihapon padayon nagaserbisyo si Vice Mayor Elsie Familiaran, siya man na ang IATF chairman, no? Siya ginauna gid nga nag-handle man niya, no? Even up to now, no? Nag-organize, nag-combat man niya sang pandemya, no? Diri sa syudad sa Bacolod, being the chairman sang IATF. In fact, may mga private sectors, grabe. As I look back, balikan ko ang mga nagkalahitabo sang pandemic, nga lockdown tanan, grabe, hindi magwanta ang mga bulig sa mga private sectors, no? Nag-partner ang gobyerno kag ang mga private sectors, no, sa pakigbato sa sining nga pandemya, no? Kag hasta subong ara gihapon nagapaninguha, nagabangon ang Pilipinas, no, sa sining nga sitwasyon nga ginsudlan naton or nag-abot sa aton sa sining nga henerasyon niya, no. So nadula ang mga face to face, damo-damo apektado ang mga businesses, but may mga business sector sa gihapon nga waay nagauntat sang ilang suporta kapag bulig, no, kapag extend sang ilang sa ilayang gugma man niya kagrasya sa aton diri nga mga pumuluyo, no, particularly si Grace Pharmacy, no, hindi gid malipat. Grabe ang iyang pag-share headed by Sir Ian Law, no, ang Grace Pharmacy waay naguntat as subong even up to now, no, Bacolod in province padayon niya yang suportahan, naga-extend sang iya niya yung blessing
sa aton niya mga pumuluyo man niya diri sa syudad sang Bacolod. No, of course ang aton niya nga government officials, no, si Congressman Greg Asataya way manuntat pag-share since pandemic. Grabe man nasa subong, no. In fact may ospital pa kita gani iya subong nga ready na, plastado na, patindog na gid lang para sa pumuluyo sang syudad sang Bacolod. Kaya gina siya nga hospital, nang itiyabahin niya na siya sang commitment sang Grupo Progreso sang 2019. Hindi ko na malipat, no? In fact, pwede niyo ma-check sa Google. Gindeclare na siya ni Mayor Bing gani, no? Nga ang isa sa mga commitment naton is aton tinguhaan nga makapatindog kita iya sang isa man niya iya ka lokal nga hospital diri sa syudad sang Bacolod. Although hindi pa ko tuyo official that time, kina-elect ako ya 2019. So, part na siya sang commitment sang Grupo Progreso and eventually through Congressman Greg Asataya, timera na kita iya sang ginapaabot nga isa ka lokal nga hospital diri sa syudad sang Bacolod. And madamo pa, no? Grabe, naglabay ko sa Lacson Ligad on the way to Robinsons. Damo-damo mga buildings nga nagatilindog, no? Tapos sa east naman niya, ka-exciting sang Mega World, no? Tapos may naka-mention man sa akon nga may isa pa kaya matindog di mo nga nalipat ko pero very giant man na siya nga establishment, no, diri sa Bacolod City. So looking forward sang isa ka matahom, isa ka progresibo nga syudad sa Bacolod, no, kabay pa after this pandemic. But in the meantime, sa aton dira iyang mga tagpalamati, no, sa aton niya iyang mga viewers, buligay kita. Hindi na siya makaya lang sa government naton alone. Si Mayor nagamba sa akon yan iligad. Singasing ang tanan ginhimo tanan dire sa government. Ang tanan niya protocol, bisan ginayaw kita, ginakigan kita, ginabash kita, gin risko ta ginitanan for the sake sa aton niya mga pumuluyo and subong kabay pa nga one day makabugtaw ang iban yung mga waay nagapati bla sinibla ang mga pasaway bla nga hindi lang siya responsibilidad sa gobyerno ang pagbato sa COVID kundi responsibilidad sa kada isa sa aton. So kabay pa nga sa sining 2022 ang mga siling ko, this is very sensitive. Kung magpili kita sa aton yung mga lideres, dapat ang lataon gid naton ang performance, no, kag siguraduhon gid naton nga strong sa mga implementation, especially like mga protocols. Kaya takapakot until when siya ang pandemic. Although, kaya ako yan nasubuan gid ko yan, no, kay Christmas na naman. Ang last nga kasadya-sadya nga Christmas katimdaman ko 2019. Sadya-sadya gid may mga reunion, mga gatherings, may mga Christmas parties, no. Makahag ka, makakiss ka, makatipon ka mo. Subong grabe ang pandemic. Nag-create siya distance sa mga tao. Ang hug, naghatag sa aton comfort, hindi kaya kahag subong. Ang kiss, nagapakita, ang sign na siya sang respect, sign sa pagpalangga. Maglisin siya, kagwa sa inyo balay, makiss ka, makita mong bago mga friend, beso-beso, gindula siya sang pandemic. Ang shake sang hands, ang kumusta ya, values, gina siya yung insakto yan, nag-aatag na iya ng relasyon, nag-connect siya tao, gindula man siya sang pandemic. Maamo ka na lang na subong yaw or maamo ka na. Ang mano po nagagalang ka bala. Dula man siya. So ang kakatabo subong kung gin-greet ka ti maamo ka na lang na subong bag-o na siya nga lahi diri sa Pilipinas, no. Mag-greet ka maamo ka na sa imong nga tagipusoon. So grabe ang pag-separate sang pandemya sa mga tao na especially sa emotional attachment naton. But let us not lose our hope, no? Ako gani kada libot ko, kada mag-speaker kami, ginahambal og ginapermi sa aton yung mga pumuluyo. Kaya na-invite kita permi naga-speaker mo, na mabasta kang sing sa langga, anong mahambal mo sa sining nga pandemya, no? Ano yung advice nga mahatag mo? So ginahambal og ginapermi sa ilang buhi kita sang nagsulod ang virus. Make sure kag maninguha kita nga buhi man kita pagwa sang virus. So we have to survive, no? Dapat mabuhi kita, makasurvive kita, observe kita gyapon. Obey lang ta bala sa mga protocol, vaccine kita, but since vaccinated ka na, it doesn't mean free ka na. Halong ka sa gyapon because may mga tao kang ginatubang everyday, no? And always remember nga si virus buhi. Si virus buhi, kag si virus may power man siya. Nga may power siya because nagapatay siya tao nga hindi mo siya makita. Daan mo gid na. May pa nag-isa nga ano lang maaksidente ka bala kay makita mo pa siya nga sinong basulon mo, no?
Pero ining virus, way kabasulon, hindi mo siya makusar, hindi mo siya pwede mapapriso. Kaya patayang imong himata. Buhay ka may mahimo, may power ini siya. Kaya tungod design man ini siya mo to destroy people. So, ang ako nga logic dira is very simple. Since tao kita, way matay power, kag we are against this virus nga may power, we need supernatural power. Di na siya mahalin ang supernatural power. Sa Ginoo, syempre. We can only do so much bilang tao. But tandaan nyo gid ni, we need supernatural power para mag-protect sa aton sina. Kasi syempre, tao ka, wag ka power, pawiran ka sa virus, balda ka. Pero kung mayroon ka din sa likod mo yan, hindi lang yan powerful ya. Ano gidya? Creator gidya sang life ya, no? Creator gidya sang tanan-tanan niya. Amo pa na yan ma-protect sa imo ya, then guaranteed safe ka. All you have to do is to simply obey. Hindi ka man magpasaway. Hindi mo pwedeng isilig mo tanan sa imo lang nga pagtuo. Tandaan nyo gid na. Mabaka nga, baida, hindi na ako maghalo nga, ma-party-party ko, makatugo kung diin na, proteksyonan ako nagali, pangamiyuan ko na, kita nga mga tao, kita gaaman ta utok, sa Ginoo, para mag-discern. Ang discernment is also very important. So, hindi kaya magpinagusto lang ya, simply because gapati ka sa iyong mga faith. Halong ka sa gihapon. Observe ka sa gihapon sang ginahatag nga layis ang gobyerno, no? Kay protection man si mo kagalingon. That's why may brain kita, no? Amo na purpose ang utok ta para maminsar kita ka mag-obey, maging obedient kita, no? And at the same time, may kamot kita. Anong purpose ang kamot mo? Na pwede ang makaon ko ang mumuhom at lumpat sa baba ko. Hindi kabiton mo gid siya kamot mo para tungod mo na purpose ya. Same sa aton man subong as we face this pandemic. Gamit mata sa aton ya paminsaron dapat nga initiative naton para maproteksyonan ta ang aton ya kaugalingon. Okay? So that is a combination of faith and the combination of paghalong sinsari ka diri sa kalibutan, because hindi man ang pandemic ang nag-attempt sa aton, hindi man ang pandemic ang nag-destroy sa aton o kung nag-distract sa aton. Kadamo pa man sa nag-distract sa aton sa kalibutan. But with your faith, nothing is impossible, no? And lastly, before kita mag-end sa aton yung programa, tiwai gyapon sang face-to-face, may mga parts sang Pilipinas nga may face-to-face na, but diri sa aton waay gid sa gyapon ay sang face-to-face sa Bacolod City, no? Hindi pa kita ka risgo sa gihapon, pero tiyan mo na let us just continue to praying eventually maka-survive na gid man kita, no? And makabalik na gid man. Kaya naga-apekto man siya sa social life sa aton yung mga estudyante. Halos sa mga kabataan subong sige na lang i-rant sa Facebook kaya why friends mo? Wala pa tuwasan la, no? So kabay pa nga kablo kang ang classroom setup, naga-establish sa relasyon mo, naga-establish sa rapport, kaya naga-develop sang relasyon sa aton mga kabataan. Grabe. Kaluoy gid sa mga pamatanon subong yan, no? Kaluoy sang ini nga generation nga sinudlan ni pandemic. Today is the first Sunday of November. Happy birthday kay anong Mark Salanga sa November 9. Nagbata si Michelle kagapon November 6. Ang gap sang bata sa iya is only 3 days. 3 days. Kay birthday naman si anong Mark Gabriel Salanga sa November 9. 21 na siya sa November 9, no? 21, tatlo ng bata. Ang isa pila na? 18 years old. 18 ako, 19 si Tuto, no? So, congratulations. Ang imo nga gift na baton mo na kagapon since nagguwa na ang imo nga baby boy nga si Winter Gabriel Salanga, no? Laki sa gihapon. Madamo-damo ang Salanga, no? Madamo-damo na tatlo na ang iya. May ara na to isaman sa Singapore, kasalangga, no? Kay Nathaniel naman iya bata, no? Kag si Zane, ayan, ara naman da siya. Mga manugbit-bit apelido, kumbaga, no? Okay, so congratulations and happy birthday sa liwat. And belated happy birthday man sa kay Calais, ang akong dilang ayada sa Barangay 1 sa Bulinaw. Nag-birthday mo siya sa kagapon niya, no? Okay, so why na kita sang tiyempo. Ang plastic barrier, basta next week na natin may istoryahan, siguro hindi na malabot si Councilor Dindo Ramos. But ang sigurado ko, through the executive order, gin-remove ng plastic barrier sa mga jeepney natin. Yan, no? So, observe na tagapon na. Observe lang kita sa gihapon sang social distance. Galing ang gina-raise lang nga concern, may nabatong ko dito chat bago lang gito. Ang gina-raise naman yung concern niya, titaan, ko nung pliti, ibalik ko na sa ano? Areo, ibalik sa normal ang pliti since waay naman sa social distance. Amo na siyang ilang amo na siyang ilang nga suggestion na bakit hindi ko na masabat. Okay,
mitingan pa na siya sa ato niyang transport group diri sa syudad sang Bacolod, no? Kasi sa iba niya mga lugar, wala nagid man niya mo. So, I think bilog nga Pilipinas, wala nagid man sa mga barrier no? So, kita diri sa Bacolod, gin-apply man natin na siya, and obserbahan ta lang taon ta, no? Okay, so madamo kay salamat sa inyong pag-upo diri sa ato programa, Istorya Espesyal, every Sunday morning from 8 to 9, no? Malipot ang ini siya nga oras, 1 hour lang ni siya, banig-banding kita sa kahanginan, and first Sunday of the month, don't forget yung magsimba. Actually, every Sunday, ganyan dapat nagasimba kita, no? Grabe ang effect sa relasyon ko sa Ginoo, no? Grabe ka dyan. Nablang sometimes, hindi ka kasindi kung hindi siya gahalin, no? Galing kayo dapat ma-survive mo ng test, Kaya ako, personal ko na siyang experience sa mga monitor subong. Take it from Counselor Ising Salanga. Take it from me. May mga times na yung daw makamang ka na, hindi ka nakachindi kung maano ka, but never let go. Hold on to your faith because sa punta sina, there is always a light at the end of the tunnel, no? Tandaan nyo gini, kung mag-survive, kung mag-give up kaya, tungod doon takan kayo mo gapainit ka permi, nang batasan sa Pinoy bilang nga, why pasensya, hindi mo makuha ang premium mo sa punta, naguntat ka na mo, dati sabi siya, no, kabudlay sang kabuhi sa buong, padayon, why sang may nagkakagutman, why sang may nagkakadalman, sa tao nga mapisan. Tandaan nyo gina, paano ka magrasyahan, aga pa, kay gabugtaw kay ugto na. No, let's make it a habit bala. Bugtaw ta bala aga pa bala, pangabudlay ta aga pa para makarami. Why sang number ko na before, wala sang may nag-aasenso sa tao, wala sang tao nga palatulog, wala sang success sa tao nga palatulog. Hindi ka ganyan mag-asenso kung palatulog ka because hindi ka kapakot mo. Aga pa yan nagbuo ang grasya tulog ka gahorago kaya. So dapat let's make it a habit bala nga trabaho, especially sa mga pandemya, no? And most importantly, eyes on the prize. Hindi ta pwede mag-give up or ma-depress because kabalo man ta sa ato niya life nga bisan no kabudlay sa puntas ni migrasya, di ba la? Galing kay sometimes nagabuya na ta anta. Ang Pinoy kulang pasensya. Amo nang diferensya sa Pinoy. That's why may mga fast food kita, no? Kay ang Pinoy may batasan na yang hindi magulat. Tapos palaton mo na yung mga akig na may mga restaurant yung order nga dugay-dugay, dugay na luto pa, or tungod skeletal force ang mga kusinira nila, mga waiters, sus, yaw na isang Pinoy, di hamak na yun niya. Grabe, why niya pasensya ang mga Pilipino? That's why kita, dapat isa kabutang ma-learn naton is to be, dapat patience kita dapat, no? Ang patience naton malawig, kagabati kita dapat niya sa puntasin may ma-achieve kita, may i-achieve kita. So, let's not let go. Let us hold on sa aton niya faith, gid permi, because sa kalibutan why ka naman saligan niya iban. Kung himo mo nang imong nga best, expect nga balikan ka man sang kaayuhan man. Tandaan ta gina permi. So just do your best, mangin maayos tanan, mangin mapisan lang gid permi, and i-secure taya nga ang ato niya nga faith ara gid permi sa ato niya heart sa adlaw nga tanan. Kay hindi na siya magkulang, hindi siya magpabaya. No? Ang hambal gani ko, no? Bisan ang pispis gani ko, no? Nga wala mo na magpakaon sila, gina-feed ya. How much more kita ng mga tao, ng mga bata, Kag naghalin mismo sa ang image siya, no? So let's hold on. Tandaan tayo na, pero may remember this, wala sang imposible sa ato niya pagpaninguha, kag sa ato niya pagtuo. Ako sa gihapon ninyo, kubos nga alagad, Konsehal Israel Ising Salanga. Kita agdaliwat next Sunday sa Bacolod Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon